58 operations, 57 ang aton sini nga arrested. So ano ning mga banwa ma'am ang nagpanguna sa may pinakmadamo sini nga naresto nga wanted persons? Ahoy sir, kag Lambunaw. Yes, congratulations gid sa Ahoy kag Lambunaw nga nagapangunasan sini nga pagpangdakop no sa mga wanted persons diri sa probinsya sa Iloilo. Kag mayara kita nga 12 sini ka mga most wanted in a municipal level no ang natigayon nga maresto sang inyo sining mga Ilocos Caps sang sining pagarangkada sang Birada Simana. Ano ning mga banwa ma'am nga na may nadakpan sining mga most wanted persons? Lambunaw Municipal Police Station sir. Congratulations sa liwat. Of course no ang banwa sang orang Tubungan Kagalimudyan, subong man ang Bingawan, ang Lambunaw, ang Pututan, Dueñas no kag Balasan, Barotac, Viho, subong man Carles kag San Dionisio kag San Rafael. Rather no San Rafael kag Sara ang naka-aresto man sa sini sang wanted or most wanted person sa ila sining municipal level no. Kag of course no may ara man kitang arestado sini sa illegal nga or pagupot sang armas utang na kung sa dinhi sa sini ka joint operation no sang Banate no Municipal Police Station kag Iloilo Criminal Investigation and Detection Group kag natigayon nga maresto ang isa sini ka persona dira sa banwasang Banate nga naga baligya no sang armas tutang illegal nga nagabaligya sang armas tutang kag nakuhaan pagid siya sang apat ka pakete sang shabu sa pag search and frisking sa iya sini nga during sang entrapment operation. Also, sir, sa Kabat 1 MPS pagid sir, mayroon naman sila number of operation. Yes, no, kag of course, no, sa illegal nga sugal naman, 20 ang natigayon nga maresto sang inyo sining mga Ilocos Caps, sang pagrangkada sang Birada Simana sa tong January 17 to 23, no. Kung sa diin ang napaila na sang kaso, ining mga nasambit sining mga arrested persons naton, kag nagpanguna dira ang banwasang Gimbal, no, nga may pulo sini karestado nga nagampang sang Bingo, no. Yes, Bingo sir, gid. also mandira sa Barotac Nuevo may 5 man, sa Anilaw 4, kag sa Miag-aw 1. Kagamay na mga accomplishment nato no sa illegal sini nga sugal no kag mostly no ini sa banwasang Barotac Viho, Anilaw no kag Miag-aw no ang engage ni sila sa illegal sini nga pabulang ka nga isang pauwak subong man lusok no. So ginambal ginaton or ginaliwat-liwat naton nga bawal sa gyapon ang sugal no diri sa probinsya sang Iloilo kag siyempre no sa pag-sir pagtiriripo nga daan sila magharampas sila. Isa naka wide or super spreader sang COVID-19 nga sakit no. Kag once again no congratulations sa banwasang Gimbal, Miag-aw, Barotac Nuevo and Banate no. Yes na Banat Anilaw sir. Rather na Anilaw no na may accomplishment sa sining illegal sining sugal. So congratulations gid. Kag of course no may araman kita nga mga accomplishment sa aton sini nga loose firearms no nga kung sa din padayon nga aton sini nga kampanya or kung ginatawag naton nga uplantikal o kung uplan tukhang kontra armas tutang. Anong mga banwa ma'am or anong mga nagpanguna nga banwa sa sini nga naka-deliver sa accomplishment or pila gali by the way ma'am no pila nga aton sini nga total nga accomplishment sa armas tutang ma'am? Total of 42 kapanguna diri ang Haniway nga may 7. Kaduwa sir ang banwasang Lambunaw. Yes, nang banwasang Lambunaw kag napangatlo naman ang banwasang Carles kag Andares no naka-deliver man sang ila sini nga mga banwa no or sang ila sini nga accomplishment sa armas tutang subong man ang banwasang Mina no nagpangatlo man naka-deliver sang armas tutang or may na-recover sini nga armas tutang kag gusto mo naton pasalamatan ma'am no aton sini nga mga ano dira mga force multipliers subong man ang mga barangay officials naton kag special mention diri no ang the guardians no nga nagabuligid sa sini nga panya naton sa armas tutang o kun loose firearms naton nga naglambot na sa 42 sini ka armas ang natigayon nga ma-recover sa sini nga pagarangkada sang Birada Simana. Kag subong man may araman kita na-recover sini nga may explosives kangay sa vintage bomb kag granada nga naglambot sini sa 8 tanan kabilog no kag yara na sa pagnakop sa aton sini nga explosive and ordnance disposal unit ang ining mga nasambit sini nga mga vintage bomb kag subong man granada no nga na-recover sa sini nga pagpatigayon naton sa Birada Simana nga nagupisa sang Enero 17 tub 23 sa subong bulan. Yes, no kapanguna gid dira sir ang Pas City nga may 3. Kag ang Anilaw nga 2 kag sa may the rest is isa-isa sa banwasang
Barutak Nuevo, Caguanias. Yes, no, kag sa kabugusan nagdangat sa 630 kung si 630 sa 30 no ka mga checkpoints no kag of course no joint combined checkpoints no COMELEC and PNP checkpoints na giniwat sa kabugusan sa Berada Simana of course no with the COMELEC gun ban nga checkpoints kung sa din average nga duwa sini ka checkpoints ang ginahiwat sa inyo sini nga mga local cops sa sining kada adlaw no average nga duwa sini ka checkpoints ang ginakandak para sa pagpatigayon sa sining Berada Simana. Yes, adugan naton sini nga balita ma'am, aton sini nga pagka-discuss siguro nga about sa helmet law no. Aton sa diin sa subong chimpong ran kagrabe na gid ang mga vehicular accidents naton involving aton sini nga mga motorista nga nagagamit sang motor no kon motorsiklo. That's why nga aton sini nga reminders no sa aton sini mga motorista or mga motorista nga nagasakay sang mga motor kung nagabiyahe kamo dira ang reminders naton about sa Republic Act number 10054 o kung Motorcycle Helmet Act of 2009. So ano mga kaungdan sini ma'am kag anong mga possible nga penalty kung ini sila magabayular or wala nagasuksok sang helmet kung sa tion no sila ang nagabiyahe. Yes, no? Kung sino man ang maglabag, ang first offense dira is 1,500. Dayon, ang second is 3,000. Third offense, 5,000. Then, kung wala ka pa nga, kung wala pa may nakumpis ka nga driver's license pagit is 10,000 pesos. So mo na ang mga penalty no nga posible ninyo kung baga kung istriktuhon lang siguro nato no. Madamo kita sa mga makita dira mga motorista nga sa aton sa mga followers dira ng mga viewers nga paminsaro nato no nga ini nga patakaran or ini nga layi hindi lang nagasiling nga nag-istrikto sa inyo or hindi sang gusto sa aton sa gobyerno ng mga kwarta lang bala. Para manaya sa safety nila, sir. Amo ginano para gid sa inyo sini nga safety ining nasambit sini nga layi ang Republic Act 10054 o kon Motorcycle Helmet Act of 2009 no. So amo na sa aton mga motorista no always lang suksok ang inyo sini nga helmet no kay as of last year no to 2021 no may average kita nga vehicular accident diri sa probinsya sa Iloilo nga 5 kada adlaw kag 3 to 4 dira gid ang involved ang motorsiklo no sa mo nakapatal ang ining statistics nato nagapakita nga ang motorsiklo ang isa sa kumbaga hindi pinaka safe nga sa mode of transportation kung especially kung madisgrasya ka mo nga wala sang helmet no kay pag magmotor ka mo hindi na lamag inom no sa mo na pinaka-importante pagid no kung nakainom ka mo hindi na magsakay sa salakyan o kon motor no. Yes, aton sini nga pagbadayon ato naman siguro nga pag-remind no aton sini nga mga kauturan dira no regarding sa vaccination rollout sa ginihiwat sa Iloilo Police or Iloilo Provincial Health Office no nga kung sa din may schedule sila sa subong nga bulan nga except sa Lunes no Martes, Miyerkules kag Huwebes open ang Robinson's Place Pavia agod nga mag-cater dira sa inyo kung gusto ninyo magpapakuna. Kag of course no dira sa West Visayas State University Cultural Center La Paz Luna Street La Paz Iloilo City ang bukas man kada Biyernes agod nga mag tuslok sa inyo kung magpabakuna kamo dira sa nasambit sini nga mga vaccination sites. Kag of course ato naman siguro nga may mga followers kita dira ma'am nga acknowledge na nato no. Yes no kay Sir Ryan Dayuha, good luck and God bless sa ongoing examination in law school from Maria Lourdes Biason. Also, shout out ko man dira kay John Marvin Palo and Christian Martinez from Aklan. Also man dira kay happy birthday kay Franklin Lacupa. Then kay Olimar Beriver, Jerson Lashola and Vincent Castor from ICPO. Yes, thank you so much. Thank you so much man sa kay Sir Leonard Casakete. Good morning and good morning to all and stay safe. Of course, ginapa-shoutout gid sa aton sining regular host Madrid Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. si Pidoy Ibasa no, happy birthday. Kaga speaking of birthday birthday ma'am no. Buwas nga adlaw makahiwat man ang aton sining regular host diri no si Police Lieutenant Maria Fito Basumitin sang iya sining 18th birthday. Wow, 18th. Advance happy birthday ma'am kag see you tomorrow or Friday no
advance happy birthday gid kag God bless you, ma'am. God bless, and of course open naton sini nga GCash just in case nga. Yes, thank you so much kag of course no. Another shout out pagid na nga ginapos shout out ni Sir Francis no, si happy birthday kay man kay Police Senior Master Sergeant Salvador Veronio Gregorio. Happy birthday. Belated happy birthday man dira kay Pat Wela Gomez. Kag na-appreciate kino ni Luna Tia no. Thank you so much ikang daw. And then good morning po ma'am and sir kay Sir Junifer Hernaez Julingo kag of course kay Sir Jimboy Velches Muya. Good morning ma'am and sir. God bless and support Risback Iloilo. Yes, Thank you so much Ged. And happy watching man dira kay Papa Ariel Tadi Pedras. Yes, thank you Ged. Thank you so much and happy morning sir. And of course no, sa tanan naton nga mga followers dira no dira sa Banwasang Sara, thank you so much Ged sa inyo sini nga pagsubaybay sa aton sini nga programa. And of course at this point no, reminder sa sa calendar of activities sang Commission on Election. Yes ma'am. Yes, now election period gun ban starts on January 9, 2022 to June 8, 2022. Yes, kag of course no, ang campaign period for national positions no, mag-aumpisa pa sa February 8 no 2022 to May 7 no. So sa aton sino mga ano dra pero na-notice man nato no sa subong pa lang Na-start na timpo sila. grabe nang ila sini nga paglibot-libot pa nga musta pa nga ano dra sa mga Maninoy. mga maninoy kasal bunyag lubong no. Pero amo na no ang regulasyon naton dapat no nga konstitutional naton ini no. Of course no sa Wede Comelec no February 8 pag dapat makubisa sila sa paglibot-libot in a national position. Soling national position naton ano man lang apat man lang sa mga senador, vice president kag subong man presidents. Yes, sir, no? Campaign period for local position starts on March 25 to May 7, 2022. So mo na campaign period naman for local positions no. Mag-umpisa pa sa March 25 ano. So aton mga SB members dira, vice mayor, subong man sa mga board members, congressman, senators, governors and vice governors no. Ang inyong mga pangampanya umpisa pa sa ano March 25 pa pero nga ang nagaw na kumaw. Pag-behave lang na pag-behave lang ang aton sini nga alert status no sa aton sini nga probinsya is ano na no, alert level 3 no kag minimize gid or organize gid naton nga mag impone no sa mga or maghiwat sa mga gathering no mga mass gathering o kag sa aton sa mga pumuluyon man no just in case kung may mga activity ka man dira observe gyapon ang 50 or 30 and 50% nga venue capacity maximum capacity. Yes, sir, Yes. no? Overseas voting period starts on April 10 to May 9, 2022. So sa overseas naton dira no nga mag boto ka mo dira mag-umpisa gali sa April 10 to May 9 no. So sa mga overseas dira i-exercise yung inyo sini nga right to suffrage no kun nga inyo sini nga kinamataro nga mag boto. Yes? Yes. Last day to file local absentee voting application starts on March 7, 2022. Yes, thank you so much Ged no kag of course no ang inyo sining absentee voting mo sa aton sining mga ano dira sa makikita sa Comelec no sa opportunity nga ginatagman sa aton sining mga pumuluyo pagkatakaan sila sang tiempo gid nga magboto halimbawa kung taga Iloilo ka dito ka na assign sa Aklan or sa Capiz ka or Antique pwede gid ka mo makapa-register sa aton sining absentee voting no kay magauna ka mo boto on April 27, 28 and 29. Yes, sir, no? Liquor ban, May 8 to 9, 2022. Yes, no, nga aton sini nga likorban no, likorban kita sa dispiras kag during election no sa May 8 kag election day or on May 9, 2022. Kag speaking of likorban, nagpadayon ang likorban diri sa probinsya sa Iloilo hasta next week no. Mabalaan pa naton kung sa Monday no. Mabalaan man naton kung February 1 bala extended ang sining likorban apang subong no ongoing or implemented pa ang aton sining or effective pa ang aton sining likorban diri sa probinsya sa Iloilo. Kag of course no reminder sa aton sining Comelec gun ban no nag-umpisa ini sang January 9 nakagasta sa June 8 no. 1 month after the election no or 150 days sining paghiwat sang Comelec gun ban kagdungan sining paghiwat naton sa mga Comelec checkpoints sa mga area of responsibility or sa mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Iloilo. Kag of course no sa gyapon reminders na wat naton no ang probinsya sang Iloilo yara gyapon sa alert level 3 kag of course no ang aton sining mga enclosed or mga crowded areas no
or mga close areas rather no, ang maximum 30% lang gid no ang gina-allow sini nga venue capacity subong man. Dapat all vaccinated. Kag dapat ang inyo sini nga mga participants kung may mga pulong-pulong kamo dira meetings no, all vaccinated dapat ang inyo sini nga participants kag maximum 30% lang kung indoor kag subong man 50% naman kung outdoor. Yes, aton sini nga pabadayon ma'am. Reminders diba no sa aton sini nga mga pumuluyo dira no, based naman sa Executive Order 40 sa aton sini nga Provincial Governor Arthur Toto Defensor Jr. no nga ginapa-heighten gino sa mga high risk areas no, kangay sa mga restaurants, mga Kiosko, hotels, yes. kiosko na to no nga ba mayara kita nga likorban kag subong man gina-stricto naton nga gina-monitor ining pag-observe sang minimum public health protocols. Kag of course no magata kita sang tip sa mga first time nga mag-meet no sang ila sini nga mga chatmate no kay sani. Oo, kayo based sa aton sini nga Provincial Women and Children Protection Desk no, nagasaka ang kaso sang rape no diri sa probinsya sang Iloilo kag probably by tomorrow aton sini pagkadulong ang statistics sang kaso sang rape last year versus 2020 kag subong man for this month no kay na-notice nato no mayara sing gada semana gid ya mayara kaya ma-receive nga complaint or nga kaso ang aton sini nga Provincial Women and Children Protection Desk nga ginapunahan sa aton sini nga Chief PWCPD Police Major Maria Leza Brillo Nocpente. Ma'am, good morning. Kag of course no sa aton sini nga mga pumuluyo dira pamatian nyo ni ang aton sini nga tips no, especially sa mga minor naton mga kabataan kisa naga-engage na sa sini nga mga ano blat chatmate, textmate, eyeball nga mo na mga may pag-meet na meet as a friend and to make so dapat hindi na naton pagulaton nga magresulta sa nga rape as a friend no. So mo nagagasaka nga aton sini nga kaso sang rape no. Kag ang kaso sini nga rape ang isa sini ka gina-consider nga heinous crime no. Kag isa man kag wala sang piyansa no, mga mabugat man sini ang penalty sang sini nga nasambit sini nga kaso kay wala sang piyansa ini usually kag ang rape no isa man ka makuluya sini nga butang nga makomiter sang isa sini ka sospitsado no. Sa ang mga tips nga aton sini mahatag is sa aton sini nga mga ano dra mga pamatan-o no. Kag subong man sa mga ginikanan no nga kuntani no ang inyo sining mga kabataan ninyo sining nga pag-agubayan gino or inyo sining pag-agiyahan no ang inyo sining mga kabataan dapat mangin open man sila sa ginikanan nila kung anong gakaratabo sa ila. Kag mangin open kamo sa inyo. So of course open nga tawag naton nga open communication no. Kag sa of course no ang aton nga ginikanan kisa ang mga kabataan hindi pa mo kaintindi nga kuno gina-striktuhan sila o ginaakigan sila. Na insakto gina nga ang tanan nga ginahimo sa aton sining nga ginikanan is para gina sa inyo kag wala gidra sang malain I don't know lang no basta may mara man siguro ang mga ginikanan siguro nga pero halos gino to 100% ako siguro 100% gid ko sure nga ang tanan nga gusto sang ginikanan is para gid sa kayuhan sang inyong gid sining mga or ninyo nga mga kabataan. So ang isa ka tips naton dira nga matag no sa mga especially mga kagbabihan no, mga tips nga matag naton sa pag first time ninyo nga makipag-meet sa inyo sining mga friend no, mga potential friends friends sa mga chatmates na dra. Una dra is kung makapag-meet ka mo no, before ka mo makipag-meet ano no, total may Messenger man, may ano man, may mga Zoom, FaceTime man dra, may Zoom man dra no. Yes, Viber ka mo dra or ano pag mga ano kaya ako na Messenger lang ako na balaan mo. So, ano nyo na dra nga ikilalahon nyo ang tao dra no ngayon ang pictures dra or video call ka mo dra makita mo gido ang yasin na kung gusto mo ya kung para hindi ka ma-disappoint sa expectation versus reality. Wala although nga wala kita naga ano sa physical attributes ang isa sini ka tawo as long as nga maayo lang gid sa kag hindi kita mangina delikado sa iya sini nga dapat inagudhan sa dapat kita no. So sa mga pamatanon dra na una dra ikilalahon nyo dra before ko mo makipag-meet i-familiarize ang ila sa itsura. Sir, ngalan niya. Edad niya kundi sa ka-star. Na dapat kumbaga daw gano'n sila apply sa interview pwede bala no. Pwede mo pakita mo sa vaccination card mo na para sure roll. Dapat fully vaccinated sa or boosted na sa no or kung pwede pa lang may mga ano na sa another boosted pagid ko basi may mataas pagid dira basi may hara pagid sa. Kasi wala ka boost. Bota balon hindi na sa hindi na sa ako baka hindi na sa seryoso kay may isa pa lang boosted pa lang kasi kung may another pag ano sa blat gapat na bilog ya sini nga vaccination card no so dapat maximum of 2 pa lang no aton sini nga
vaccination card, no? So, of course, no, kung makipag-meet ka mo sa mga plaza, sa mga crowded areas ka mo, or Mga mall. o mga mall bala, or Pwede may nga mga pakatuon nyo sa inyo, balay. amo pinaka namin Mas pagid no mayo. nga pagkatuon no sa inyo sini nga balay galing nga iban niya ko siyempre makipag-meet lang as a friend lang mo. As a friend. O hindi man sila nga as a suitor no. So Yes. so kung makipag-meet as a friend no, so sa meet ka ba sa mga plaza darang may mga tao bala, just in case nga ano may mga witness man kamo bala no, mo na bala. And then for security ninyo ina kaga kung gusto mo pag-meet pwede man sa simbahan. And then, kung makipag-meet ka mo, dala ka mo sang chaperon, Chaperon, no? yes. Or, Pwede man pamilya mo, or upod upod, no? mo. Or pwede man, dalawon mo ng bilog mo ka pamilya na. Pwede Para kung nataon nato, no? Kung makipag-meet gid man sa, or basi kung pwede man ano, lunch time, lunch date, no? With a family and with a friend, no? With a new friend. Happy, no? Galing observe ng social distancing, no? Kung of course, no? Mo man nagyapo, no? Kago of course, kung makipag-meet ka mo, hindi gid mag-upod sa hagadon ko lang manginom la. Nabilang mag-overnight. No, pag na overnight tapos shot siyempre Wala shot ka na sa oh, ibang wala ka na sa ibong kaisipan. di pa bugubog na dadayon ang iba nabi although nga hindi man kita victim blaming pero iba nga po bugubog na dali na mapauhay no. Pero i-avoid gina ang pag inuman no. Kang mag-overnight, especially kung gusto mo mag-overnight kung gano kung kilala mo naman ang imo sing chatmate, inform mo ang imo sini nga pamilya Kung hindi no. ka komportable, lakat ka na lang. Oo, para na wala. pagid na kung balaan mo nga daw hindi ni na tuyo niya, hindi ni makipag-meet as a friend ng tuyo niya basi kung lain na makipag-meet as a rubber basi ni siya mang-hold up ni siya ma-hold upon ka pa no. So likaw na dayon no. Sa mo na mga ano na to na mangin open ka mo sa pamilya niyo, open communication. Kag of course sa mga friends man open man kamo dira no. Sa mga old friends na sa mga best friends yung kung makipag-meet ka mo, hambal ka mo sa inyo sini nga mga kakilalagod nga mabala nila kung sa din ka makadto basi makipag-meet ka na taga diri ka taga Iloilo ang ma-meet ka pa dito sa Guimaras pa so Kung ano inform may mo gid matabusin mo, dito sila kadalagan na yun. O kaya mo na bala ka budlay kung isa may makaso kisa nga budlay solbaron man is because nga ang aton sini nga victim kisa bay nakapabalo siya nga pamilya bala no so May inform sa chat to. so mo na ginaano naton butigan niya pa. ang ginaano naton nga hindi na bala maglambo sa point nga kamo ang malugusan no kung kamo ang maripan no so mo na nga tips nga inatag namon sa inyo before kamo makipag-meet sa inyo sining mga chatmate for